Serbisyo Publiko. Aksyon, Radyo Philippine Standard Time, alas 6:05. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tangkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi bugos nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Lunes, Marso 23, tuig 2020. Makitaan kag mabatian man live sa official Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag iniman si Aksyon and Defensor. Kagkaroon para sa aton mga headliners sa mga balita lokal, barangay Kagawad sa Banwa sang Pontevedra patay sa robbery homicide nga nagluntad sa merkado sang Banwa. 23 sa 29 ka PUI sa Negros Occidental nakagwa na sa hospital. Kag sa mga nagapangulo nga balita, national doktor ginkonsiderar nga PUI matapos na expose sa COVID-19 bangod sa kakulang sa PPE kag medical supplies. DOH ginathag ang issue angot sa VIP testing para sa COVID-19. Sa Balita International, China may pagnubo sa COVID-19 cases. Kag sa aton balita sports, Terence Romeo sang San Miguel team nagdonate sa mga frontliners. Sa Balita Entertainment, Tom Hanks kag asawa nga nagpositibo sa COVID-19 nagmaayo na ang pamatsyag. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:07. Detalye sa mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth.
So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your... Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:12 kag karon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Patay ang kagawad sa barangay Antipolo, Banwa, Pontevedra sa natabo nga robbery homicide sa sulod sa merkado sa Banwa alas 11:20 kainas ang aga Marso 23. Ang napatay ginkilala kay Edward Dominic Algara, 45 anyos kag pumuluyo sang Purok Santan, Barangay Antipolo sa Uman nga Banwa. Sulod kay Pontevedra PNP Commander Captain Arjan Daryl Nigos, natabo ang insidente sa tindahan sang feeds ni Algara sa sulod sa merkado sa diin, gintayaan ang biktima sang sospetsado gamit ang kalibre 45 nga armas luthang. Dugang paninigos, ginpalukpan sa nagaisahanon nga sospetsado si Algara igo sa ulo kag lawas nga amo naman ang gitunaan sang kamatayon sang biktima. Palayag paninigos, nakasuksok sang tabon sa guya ang sospetsado kag sakay ini sa itom nga motorsiklo. Sa karon, ginalerto na ni Nigos ang mga kaiping nga istasyon sang pulis sa posible pagka-aresto sang sospetsado, samtang ginausisa pa sini ang posibilidad nga utang ang motibo sang krimen bangod base sa panaysayon sa mga nakakilala sa kagawad, wala man ini sang nagkaaway. I was the one who responded first, Barangay Antipolo Public Market. It is a robbery with homicide incident, hitting the victim at the left lower part of his body and one shot on his head po. As an initial report, ma'am, it is Barangay Kagawad Edward Dominic Algara YPL. Upon arrival namon, ma'am, it was a statement of his co-worker. Ang kabahin sa pagpahayag ni Pontevedra PNP Commander Captain Ron Daryl Nigos. Your statement. Padayon pa ang monitoring kag contact tracing sang Bacolod City Police Office Intelligence Unit sa mga lugar nga ginkadtuan ni COVID patient number 1. Sunod kay Bacolod PNP Colonel Henry Biñas, gintap nila ang intelligence community agud makabulig trace nga makilala ang mga persona nga nakadtuan ni COVID patient number 1. Sunod kay Biñas, ang City Health Office amo nagapanguna sa pag-trace sini, samtang ang BCPO nagabulig tipon sang impormasyon kung diin sila nga lugar nagaistar. May disinfection na nga ginahimo ang CHO sa lugar nga nakadtuan sang pasyente nga positibo sa COVID-19. Ang biktima nagapabilin nga confined sa isa ka medical facility sa syudad sa Bacolod kag stable na ang iya sini nga kondisyon. Intel nato sa mga operatiba gila manduan nga mag-coordinate sa DOH para matrace natin kung sino ang nalinggol o na-contact sila nga personality. Pro information, expertise nila mga intelligence personnel para mag-address ang information kung sino. Pero ang disposition sila for handling na later on na DOH.
Ang kabayan sa pagpahayag ni Colonel Henry Biñas. Sa dugang pambalita lokal, nakagawa na sa hospital ang 23 sa 29 ka mga patients under investigation kung PUI sa COVID-19 sa Negros Occidental. Suno kay Governor Eugenio Aksyon nga sandig sa records sa Provincial Health Office as of March 22, 2020, anong ka mga PUI sa na-admit sa gihapon sa hospital sa diin kalabanan ang yara sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa syudad sang Silay. Ginapausisa man ni Lacson kung ang nagtaliwan niya 74 anyos nga PUI sa San Carlos District Hospital sa syudad ng San Carlos sadtong Marso 20 ang kalakip na sa anom. Sa karon ginahulat sa gobernador ang resulta sa laboratory examination sa swab specimen sang napatay. Ginbulgar naman ni Bacolod Vice Mayor Elcide Familiaran nga bay pila ka mga pribado nga individual sa mga lugar nga ginkantuan ni COVID patient number 1 ang wala nagakoopera sa contact tracing. Sunod kay Familiaran, chairman sang Bacolod Interagency Task Force for COVID-19, may pila ka mga individual nga wala nagakoopera sa barangay official kun barangay health emergency response team nga among nagabulig sa contact tracing. Dugang pa ni Familiaran, ang mga nasambit nga individual ang nagpabutyag nga mas luyag nila nga may istorya sa task force sang sa BHERTS. Isa sa ginalantaw ni Familiaran nga rason sini amo nga mga apektuhan ang ilang mga negosyo pero ginpaatag sang Vice Alcalde nga importante ang kabuhi sang sa revenue. Sa karon sunod sa Vice Alcalde may pila ka mga personnel sang CIDG kag PNP ang nagabulig sa personnel sang City Health Office sa intensive contact tracing. Una na ginpalayag ni Familiaran nga 5 ka mga lugar nga nakadtuan ni patient number 1 kag ini ang napatigayunan na sang disinfection. Kung kaduan sila sa BHERTS, barangay officials, hindi sila mag-istorya. Close nila door. Private individuals. Ba't nakambal sila nga may istorya lang kami sa Interagency Task Force? Ang kabayan sa pagpahayag ni Vice Mayor Elcide Familiaran. Ginaduso ni Sugar Regulatory Administration Board member Attorney Dino Yulo sa tanan nga stakeholders nga maghimo sang emergency protocols batok sa pandam sang COVID-19. Suno kay Yulo, ang sugar mill sa Luzon ginpaidalom na sa lockdown sa posible kontaminasyon kabangdanan nga dapat maghimo na sang preventive measures agud manikawan ang senaryo sa mahimo paglaptas sang virus ilabi na nga nagapadayon ang milling season. Nanawagan man si Yulo sa grupo sa mga planters kag sugar mills hindi pagpabayaan ang mga trabahante kag edukar ang mga drivers nga sundon ang mga protocols nga ginapatuman. Ginarekomendar man ni Yulo ang disinfection sa mga trucks pagi sa pag-spray sang goma kag foot baths para sa kinahanglan nga magkadto sa galingan kag ipatuman ang non-contact system agud ang mga driver hindi na magpanaog sa ilang nga truck. Ginapilar man ni Yulo nga dapat magbuligay ang tanan pagi sa kooperasyon kag pangamuyo nga matapos na ang krisis nga nadulot sang COVID-19. Sa katapusan nga balita lokal, nagabot na sa Negros Occidental karon nga adlaw Marso 23 ang pila ka mga kagamitan nga gamiton sa mga health workers kag frontliners batog sa COVID-19. Ginpahayag ni Governor Eugenio Lacson ini nga mga kagamitan ang ginpadala paagi kay Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino. Ini nagalakip sang personal protective equipment kagay sang mask, gowns, gloves, alcohol kag iban pa. Dugang pa sang gobernador nga sadtong Marso 22 nagabot man sa probinsyang novel coronavirus test kits halin sa Cebu. Sunod kay Lacson, ini nga mga test kits ang nagamit na sa mga patients under investigation sa COVID-19 kag ginahulat na lamang ang resulta halin sa Research Institute for Tropical Medicine. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:19. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces.
This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Aksyon, Radyo Philippine Standard Time, alas 6:23, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national. Ginakonsiderar sa karon bilang patient under investigation o kung PUI ang isa ka doktor matapos na expose sa COVID-19 bangod sa kakulang sang PPE kag medical supplies. Sa post sa kagalingon nga Facebook account nangabay si Dr. Gino Natividad sang pangamuyo para sa tanan. Si Natividad nga isa ka internal medicine resident sa World City Medical Center ay nagbatsyag sa nga mamala nga pag-ubo, sakit kag mamala nga tutunlan, sakit sa ulo, palanugnawan kag pagluyas ang lawas sadtong Marso 18, rason nga nagpa-test inisang Marso 19. Samtang nagahulat sang resulta ginpaidalom si Natividad sa quarantine. Suro pa kay Natividad ang exposure niya sa virus tungod man sa kakulang sa medical supplies kag protective equipment subong man isa siya ka high-risk patient tungod may hypertension sa sulod sa mga sobra na pulo ka tuig. Patag pa niya Natividad ginpost niya ang iyang litrato agud maghatag awareness kag mga bayis ang bulig para sa iyang mga parehuman nga medical workers nga kinahanglan sang PPEs kag iban pa nga mga medical supplies agud proteksyon samtang ginapakigbatuan ang COVID-19. Ginpanginwala naman sang Department of Health ang report nga ginaprioridad ang mga politiko kag opisyal nga makuhaan sang test para sa COVID-19 sa piyak nga ginakulang ang test kits sa pungsod. Sino kay Undersecretary Maria Rosario Vergere, wala ginapabayan sang DOH ang mga patients under investigation o PUIs kag ang tanan ginaasikaso man sang ahensya. Patag pa ni Vergere nga ang ginapahayag nga na-test nga mga high-level officials kalabanan sa ila sulod sa criteria sang ahensya tungod may exposure sila kag may history of travel. Dugang pa ni Vergere nga madamo pa nga mga politiko kag government officials ang nag-request nga magpa-test apang kinahanglan nila nga maghulat.
Ginpahayag ni Senator Francis Tolentino nga dapat pahanugutan sang Department of Health kag Professional Regulation Commission ang 1,500 ka mga medical graduates nga mag-practice na sang ila profesyon sa piyag nga wala pa nakakuha kag nakapasar sa licensure exam. Sa sulat ni Tolentino kay Health Secretary Francisco Duque, napetsahan Marso 23 ginasaad sang senador ang Section 12 sa Republic Act No. 2382 kung ang Medical Act of 1959 kung sa diin nasaad nga kung mayara sang pandemic o kung national emergencies ang mga medical students nga nakakumpleto sang 4 ka tuig sa medical course. Mga graduates of medicine kag registered nurses ang pahanugutan nga maghatag sang ila serbisyo paagi sa authorization sang Secretary of Health kag hindi na kinahanglan ang Certificate of Registration. Dugong pa sa ginapangatubang sa karon nga problema kabuhi isang pumuluyo ang ginaprotektahan apang kinahanglan man sang bulig sa mga health workers. Ginabulubanta 1,500 ka mga fresh graduates nagikan sa nagkalain-lain nga medical schools ang nagkuha sang physician licensure exam sa tuong Marso 8 kag 9 apang ang natala nga exam sa tuong Marso 15 kag 16 ang na-postpone na. Sa katapusan nga balita national, nagsaka na sa 462 ang panibag-o nga nagpositibo sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, samtang nagsaka na sa 33 ang kabilugan nga napatay sa amo nga masakit. Ginpahayag sa Department of Health nga nadugangan sang 8 ang patay, apang mayara man sang 18 nga naka-recover. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang pagsaka sang kaso ng nagpositibo sa COVID-19 bangod sa na-improve nga testing capacity sa mga laboratorio. Dugang pa ni Vergere nga ang Pilipinas nakapatihan sang malapit 1,000 nga test para sa COVID-19 matapos nga operational na ang pila ka mga sub-national laboratories. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 6:27. Detalye sang aton balita international sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng imo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga
Aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Here are the top 10 things you can do if you think you might have coronavirus or COVID-19. 1. Stay home. 2. Monitor your symptoms carefully. If they worsen, call your healthcare provider. 3. Rest and stay hydrated. 4. If you have a medical appointment, call ahead and let them know you may have COVID-19. 5. If your symptoms are severe, call 911. 6. Cover your cough and sneezes. 7. Wash your hands often. 8. Stay away from others in your home. Use a separate bathroom. 9. Avoid sharing personal. Sa detalye na sa Balita International, nagnubo ang daily tally sa mainland China angot sa COVID-19 cases. Ang China nakarecord sang panibagong 39 panibagong kaso adlaw sang Domingo. Sunod sa National Health Commission, ang mga nagpositibo ang mga bag-o nag-abot sa pungsod kag kalabanan dire ang mga estudyante. Naghimo naman sa tikang ang syudad sa Beijing kung paano makontain ang infections pagi sa pag-divert sa mga international flights nga nag-abot sa iban nga airports kag syudad, lakip na ang Shanghai kag ginpaydaloman sa virus screening ang mga pasahero. Kag sa atong balita sports, nagapadayon ang donation drive ni San Miguel Guard Terence Romeo sa mga medical frontliners batok sa COVID-19. Sunod sa isa ka report si Romeo ang mag-donate sa Far Eastern University, Nectar Reyes Medical Foundation, Valenzuela Criticare Medical, kag St. Matthew's Medical Hospital sa Rizal. Naibaluan ang basketball player ang nakadonate na sang 12,000 ka para sang surgical gloves, 12,000 ka surgical mask, kag 5,000 ka rolyo sang tissue paper, subong man 1,000 ka botelya sang alcohol. Nag-umpisa sa pag-donate si Romeo sa nagsugod man ang enhanced community quarantine sa Luzon. Sa ato naman nga balita entertainment, ginpahayag ni Tom Hanks nga siya kag ang iya sining asawa nga si Rita Wilson ang nagmaayo ng pamatsyag matapos ma-ospital sang duha ka semana bangod sa COVID-19. Naibaloan nagligad nga semana sang gin-release na sa ospital ang mag-asawa kag ginpaidalom sa self-isolation nagud masiguro nga hindi na sila apektado sang amo nga virus. Ginengganyo naman ni Hanks ang publiko nga magpamati kag tumano ng abiso sa mga otoridad angot sa paglikaw sang COVID-19. Palayag ni Hanks kung kabalo lang magpati ang mga pumuluyo matapos gilayon ang mga problema ginapangatubang sang bugos nga kalibutan. Una sa balita, una sa aksyon!
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:34. Kaginyo pamatian ng kabugusan nga detalye sa ngaton mga natipon nga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Lunes, Marso 23, 2020. Saliwat kami ang inyong mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kaya naman si Aksyon ang Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,